gisambit sang iya mga anak, nga ginakauptan siya. Mama, sa tiin ka, isa naman kamatahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan, Mama, sa tiin ka, isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my karon sa kasupon sa gato nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Ito talaga isahanon ka na, Gidman. Kung ako, hindi ko makapasalig sa imo nga tubtubsan o, ari ko sa poder mo, kas. Mamangkot lang ko bla sa imo. Ano, naluyag ka man kay Arman, ha? Ang matutuod lang lakas. Kas, may isugid ako sa imo. Pati sa ano na, ha? Kas. Ay, Diyos ko, nagyambi sa yaya ho. Ay, kalaw, nangipi ka, ha? Hindi magyambi, ah. Kagwapa sa imo, nagyambi ka. Sinon, Ano? natabo kami ni Arman sa naglikad nga kape. Ha? Ano? Sinaya lang tingog Oh, ko. ha? Bo, Diyos ko. Tuod ka, kas? Oo, Kas. Ay, Natabo kami sa balay nila ni Chay Norma. kung naman itong nag-abot kami ni Bruyilda. Oo, Sinon. Natabo kami ni Arman. Diyos ko, siling ko gid daw. Huwag ko'y magsala sa panagupnop ko, yaya. Kas, nahadlok ako. Ay, nadusli, nagali ang... Ay, Diyos ko. Ano siling ni Arman, ha? Ang siling niya. Hindi niya ako pagpabayaan. Sabto niya ang ginhimo niya sa ako. Tira mo lang gali na. Sabto magaling ni Arman, nga nagdakadaw ang nadugaybi. Ay, Diyos ko. Kasway kasan dapat kabalakaan. Sabto magaling ni Arman ang ginimo iya sa imo. Kaniway kasan dapat kabalakaan. O, hindi bala, palangga ka man ni Arman. Nagabalugig ko nga, palangga mo man siya, Kas. Kas pamati bila sa akon. Magpanugid ka na lang sa matuod sa ila ni Choy Sidro kag Chay Norma. Siguro may tsindihan ka man nila, ah? Sino nahadlok ako? Base ko nung ihamban nila sa akon. Hindi, ah. Magpatag ka lang bala. Kung nga giliko mo sila yung pagkatao ni Arman, o. Tapos? Buligan mo ako paathag sa ila, ha? Oo, ah. Buligan ta kaya yakas. Buligan ta kaya patag. Ay, Diyos ko, ayambot, ah. Mayo ka pa yayan, no? Nakaambit kaya sang luto sang Diyos. Ay, Diyos ko. Sinon. Ay. Bisahan pa sinong pidong sa kapilya? Siyempre gid lang misahan gid na. Ay ti, ano oras ang misaw? Alas 8 sa aga. Oh, tani, hindi lang mag-ulan, no? Tuwang-tuwa nga naman ninyo ang lungo ninong pidong. Oo, hindi ka magkabalaka. Damo sa mga lalaki nga maupod sa paglubong. Bulus-bulusan lang, eh. Ay, maayo lang tani kung hindi mag-ulan kay hindi kita mabudlayan sa pagtaklad sa abas. Amo gani, ang maayo pa ipatanaw kung lakat sa panahon kay miga datang nga kung maulan o kung hindi. Agud ba lang pagkapangaman man ta? Ay ti, ikaw lang hambal sa iya. Ate, sige ang balong ko siya.
siya man ang mabilin sa kapilya, buwas mo. Kaya ti, makumpanyar ka man. Ay, Diyos ko, maupod gi ko iya buwas bisan masakit ang tiil ko. Agwan tahon ko iya, katapusan ko na ini nga serbisyo kay nung pidong. Mao, makaluluoy man ang magulang ko. Dali na panghimuson na kay makatut sa kapilya. Mga pinasiguro ang nagapulaw dito. Ay, dali lang bala. Kay isulod ko ang mga termo sa isa lang kasulodlan. Dali lang sidro, ha? Huni lang sang sirum-sirum. Kag sa mga pispis sa kagabihon ng mabatian ko diri sa bulod. Ay, tama kalinong diri. Masubugol ang mga buhi diri kung isahanon ka lang. Makabulu ang kalinong diri. Mano ako man. Nagahilay-hilay na ako diri sa balkon pero doon di ako pagdapuan sa katuyo. Di ba nagastik sa sigarilyong naubos ko? Nagapaminsar man na yan si Edna Sakon. Daw hindi ako maributay sa pagpaminsar sa natabusa mong kagabi. Hasta subong. Ginapananaw ko pa ang reaksyon ni Edna. Kumadulog ako sa baryo. 4 pa ka oras ang lakton ko. Ay, hindi na lang ko magdulog. Imaginon ko na lang ang hulid ko sa pagtulog sa Edna. Gusto. Yan ang pinsaron ko. Agad nga matulugan ako. Pagkabot natin karon sa unhan. Mapahuway naman taha. Ang iba naman lalaki ang mabulos sa kwat sa Kas, sunod sa ginagyan ko, ha? Oo, Kas. Nagasunod ako. Norma, pangguyat kay Sinon. Ay, oo, Sidro. Padayon lang ka mo, nagasunod kami, Tiyan, Norma. Dali na lang kita makalabot sa abas. Mabaw, Diyos ko daw, hindi na ko yakat-akal magkakat. Gusto mo abahon takat yay? Ay, hindi na lang sinod, Ay, sus. Papadayon kita, Oo, Mahinay-hinay lang kita. Makalabot kita to sa patio sa abas. Oo, man. Wala gid makakumpanya siya. Halungin siya ang tiil mo. Anong buot mo siya? Tungod na kuha na niya yung pagkababae ko. Hindi na siya mapakita sa akon. Diyos ko, hindi man. Ano ba yung maupod-upod? Hindi ako gusto nga mahuyan sa mga taga-baryo. Pero maawala siya nagpakita sa lubong ni tatay. Ano ang buot niya, silingon? Kas, kaya mo pa? Oo, Sinon. Nagasunod ako. Arman,
Nagsala bala ako sa pagsalig ko sa imo. Kabay pa nga tumanon mo lang ginhambal mo sa akon. Nga sabton mo natabo sa aton nga duha. Tungod kun inti. Maayo pa nga mapatay ako. Sang samahuyan ako sa mga tao.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Ay na. Atagan ka na mo sing chimpo nga makapaalam kay tatay mo. Salamat gid, Isidro. O sige. Tay, amo na ning katapusan ko nga pagkakita sa imo. Kasakit nga dungan ninyo ako nga ginbayaan ni nanay. Nagaisahanon na lang ako subong. Kag hindi ko na mahibalaan ang himuon ko. Kung hindi lang sila nga kutlon kong kabuhi ko kag magupod sa inyo ni nanay, ginhimo ko na. Kalain kag kasakit batyagon nga wala na kamo nga amo ang ginakuhaan ko sang kusog kag paglaom. Kamo ang inspirasyon ko. Bisan pa sa kabudlayan ko nga nakatapos na ako sa pagtuon tungod gusto ko nga matuman ang mga handom ninyo. Pero wala ninyo nahulat nga matagan ko sang katumanan ang mga handom ninyo. Nga mahawas kita sa kapigadohon. Napatay ka mga pigado man gihapon. Pero nahibalan ko. Nagakasubo ka mo ni nanay tungod ginbili ninyo ako nga nagaisahanon. Pero hindi ka mo magkabalakat ay. Nay. May mga tao pa nga nagapalangga sa akon kag nagaulikid. Maabot gid ang adlaw nga makita ay kita nga tatlo sa pihak nga kinabuhi. Maupod gihapon kita nga tatlo, nay. Ay. Sa lugar nga wala na sang pag-antos. Nga pulos na lang kalipay. Hindi ba nay? Tay. Makita ay gihapon kita. Ubayin ninyo ako sa akong pagpangabuhi. Hindi ko gid ka mo malimtan. Hidlawon gid ako sa inyo, nay. Hidlawon ako sa inyo. Paalam. Tubtob sa aton pag kita ay liwat. Palangga ko gid ka mo nga duha. Palangga ko gid ka mo, nay. Tay. Nung Pidong, hindi ka magkabalaka. Hindi ginamon pagpabayan sa Edna. Kamay pa nga maglinong ang inyong mga kalag nung Pidong. Ang patring sa pihak ka kinabuhi. Ubayi lang ninyo ang inyong anak. Hindi ninyo siya pagpabayan. Tungod kutob sa ngamon masarangan, buligan namon siya. Paalam nung Pidong. Hidlawon gid ako sa imo. Salamat gid sa mga nabulig mo sa amo ni Isidro. Kagpatawara kami noong sa mga salanamon sa imo. Paalam nung Pidong.
Ay, Wow. ay, Mayroon ay, kayo wala sige, mag-ulan, no? Mag-ulan. wala nag-ulan. Salamat gid miga dayang expert ka gid matuod sa pagbulong. Kundi bisan kadamo sang galom wala gid siya mag-ulan. Jesus, ginpanubli ko ina kay lula ko. Siyang nagtudlo sina sa akon. Ay, abaw ka damo pa sa mga tinapay nga nabilin mo. Ay, pasensya gid ka mo nga mabugnaw na ina, ha? Kagay, ay, ampo. Oo man. Kadamo pa sa mga tinapay, ho? Sige, kaon ka mo, ah. Okay lang. Sige na, kaon na ka mo. O sige, importante nga may padulundon ka mo bala. Ay, ambot, Salamat gid sa inyo pagbuylog sa paglubong sa nakon mag-ulang, ha? Ay, maayo nga tao si Chupitong mo. Nagabanos na kami sa kaayon niya sa ako. Salamat sa inyo. Anturawon ko na lang mga inagyan naman ni Choy Pigong sa bukid. Ay, sige. Idlawon gid ko siya sini. Usa na lang inyo. Manaog ako sa sopa. Malusong ako. Mamintor ako. Ay, kanamit na gidikaon sa ngalimango. Gintudluan ako ni Sinon kung paano gamito ng mamintor. Katalaka din sa bulod. Kung wala ka sa kubarahon, takaan ka gid. Tapos sa sigurong lubong ni Choy Pidong. Gabay panganang panako ni Edna. Ay, lingawon ko na lang kaugalingon ko diri sa suba. Gabay pa nga magkapauli sa Edna kag Sinon diri sa bukid. Magkibot gid sila kung magpauli sila diri. Marusong na ako sa suba. Gabay pa nga may makuha lang ako nga limango. Sinon, Idna, Choy? mataklad ka mo sa bulod? Oo, Choy. Basi ko nistaran sa mga hindi among balay namon ni, ha? Mga wala sang tao, ha? Pati ka man sina. Ay, Edna, paminsan ang ginhambal na mo ni Choy mo sa imo, ha? Oo, Chay. Binagbinagon ko. Madulhog man kami buwas. Dito kami matulog na Sinon sa bulod. Ate, sige. Dala ka mo sang tiligangon kag sudan. Oo, Choy, Kung damo ka mo sang ulubrahon dito, sa ikatatlo na lang ka mo nga adlaw dulhog diri sa baryo. Oo, Chay. Choy. Malakat na kami ni Sinon. Basi maabdan kami sang serum karon sa dalanon. Hapon na nga daan, no? Sige na, sige na. Himos na kamo kang magtaklad. Oy, halong kamo, ha? Sinuan, Edna. Oo, Chay. Si Kas Asino nang bahala sa akon, May nakuha ang bintol ko. Kadako nga limango. Yes, magkakaon ako sa limango sini. Ang duwa ka bintol, hawason ko. Basi may uno naman ito. Alimango gid ang sudan ko sa bunga gabi. Ha? Hawason ko duwa ka bintol. Kabay pa nga may unod lang. Agod nga matugangan ang sudan ko. Yes. Kainit sa kalimago. Kanamit sang sudan ko sa panyapon. Manyapon na lang ako sang temprano. Agod sa sina. Magapaway man ako sang temprano pa. Kabulay diri kay wala sang kuryente. Kingkilang kag sulo ang ginagamit. Bak ito ko nang ginuto kong limango. Luto na siguro ini. Sa ibabaw ko magkaon.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio.